Para sa Bomba Philippine Standard Time, 45 minutos na nagaligad sa alas 11 sang aga kamo sa gihapon nagapamati kag nagatutok sa Good Morning Philippines. This time magkaupod mo si Bombolayka San Diego. kaga Bomba Pauline Piliora. Bombolayka amo gining mostly subong sa mga kung isa ay mga lata kabalo mga underlying condition ini siya. But ining mga mapanimahuan mo bala sang mga kung isa di mo malikawan nga kita mo kung isa may mga concert na dira nga madalagid kuno sang mga deodorant or bisan ano pa nga mga body odors agud i-address man ang iniman nga problema kag mabuligan nga pila man naton ka mga kauturan basi may mga nagaugat pagid ini siya nga wala naton mabalaan basi may mga baletikan pagid ang problema bala sa body odor o kun bromhidrosis kumbaga. And this time makaupod man nato ng isa ka board certified dermatologist agud hatagan man kita o i-enlighten man kita sa siniman nga problema. Makaupod naton diri subong sa Good Morning Philippines sa aton diri nga health talk si Dr. Eileen Montero. Doc, good morning and welcome diri sa Good Morning Philippines. Makaupod mo si Bombolayka kag Bomba Pauline. Good morning, Bomba Pauline and Bombolayka, kag sa inyo tanan nga nagatanaw sa Facebook Live, kag pamati sa radyo sa Bombo, maayong aga gid sa inyo nga tanan. Subong nga aga Doc ang kung naging suki naman na di si Doc Montero nakapila naman nga balik-balik diri sa may 7th floor sa Sky City Tower sa Bomba Radio. But sa sini nga mga tinion Doc, diskusyonan or istoryahan naman din naton ang body odor. Una sa tanan Doc, ano ini siya and pwede mo ma-present man diri sa amon kung ano ining ginatawag nga body odor. Okay. Usually no sa amon na mga clinic, may mga pasyente nga ginadala usually sang ilang mga paryente, nanay, tatay or utod, kaang una nga ginapakonsulta is hambalon nila kami nga Dok, kalain gid sang baho sang iya nga ilok or ang iya nga balhas. Pwede ini masulbar, nagapaligo man ni siya. Ti nga agabaho gid siya, hawlain gid siya ang baho. So kuna muna ang una nga problema nga gapangayo sila bulig sa sina nga problema, ang una gid na nga tan-aw namon no nga hindi siya sanhi sang isa ka masakit nga gapanago bala nga wala tabla kabalo how. Pero ang pinaka-common niya wala gid na iya kausa, no? Wala gid na iya kausa ang baho. Nga nagabaho kita maski wala kita masakit. There are times nga do ka baho gid sang balhas naton, di bala? So, ang kausa sina, number one, no, ang balhas ta, pagkagwa yan na sa panit naton, why na siya smell? No, clear liquid lang na siya ang balhas nga na. Ang balhas nga na, sa lain na siya nga gland. Ang regular nga balhas nga pag ano naton mainit, no, ang balhas bala naton sa bilog ta nga lawas, halin ina siya sa ginatawag nga eccrine glands or regular sweat glands. Kaya amo nang response ng body naton kung mainit, nagabalhas kita. Pero may special glands nga ginatawag apocrine glands. Usually, sa private parts na makita, kag of course, sa ilok naton. Hindi na siya usually active, no, before maghinupang kita. Kaya hindi bala, why ka ba may nakita nga bata, nga gamay, nga baho, nga daw bayabas, bala na nga baho, yes. How? Usually, ang baho sa bata, kung nagbalhas sila, is because ang sud lang niya bala nang do nagmala nga balhas no do maaslom amo lang na iya pero lain na iya ang ginatawag naton nga body odor. So usually nagatabo na kung nagumpisa nakita hinupang kay ang apocrine glands amo na siya nga time naga-active. So ang apocrine glands pagwa na sang iya secretion, why man na siya baho, colorless na siya, odorless. Galing lang, may bacteria sa aton nga skin, nga normal sa aton tanan. So, ining bacteria nga ni, ginakaon yan ni, ang balhas nga ni, kaga-breakdown na siya sa ginatawag naton nga short-chain fatty acids. Ining short-chain fatty acids, pag ma-expose sa atmosphere, amo na siyang gabaho.
Okay? Amo na siyang nagabaho. That's why, regularly, kung regular ka nagapaligo, usar ka antiperspirant, no? Nahugasan mo mayo ang imo ilok, ang private parts mo, hindi ka man na mag-smell. Galing lang, may certain individuals nga do dalabala sa ila, do pinasahi sa ila, nga do galain gidya ang smell. So, how can you minimize this? Number one, sa pagkaon, kung masyado kadamo spices ang ginakaon naton, ang spices nga ni nagakadto na siya sa bloodstream tamo, kag nagagwa na siya sa aton balha, so pwede na siya mag-cause. No, ano nga spices? Usually garlic, no, onions, curry, ang curcumin, even alcohol, nang palainom bala, damo alcohol na inom mo, naga-change na ang smell sa body mo eh. So, amo na siya nga mga pagkaon ang imo medyo bantayan. Now, for diseases naman, na bantayan, kung may diabetes ka, kung may problema ka sa kidney mo, no, kung taas imo thyroid gland, no, ang thyroid gland mo, may ara ka thyroid problem, pwede man na mag-cause ang change ang smell sang imo nga balhas. So, ang pinakauna nga gina-check or ginabulong namon is natudloan namon ang pasyente proper hygiene. No, kinahanglan hugasan mayo sang soap and water ang iya na ilok. Kung masarangan man lang daw ginalimpyuhan lang daw gina-sterilize mo lang bala sang alcohol para maibanan ang bakterya. Dayon, kung sobra gid katambok, no? Ka-change man na ang balhas, ang smell sang balhas. Plan mo nga kung sobra kakatambok, ang imo body folds bala, nagapilit, no? So, ang balhas mo wala ga-evaporate, nagahumok ang imo skin. Tiiding humok nga skin, ginakaon na sang bakterya sa aton nga skin. So, amo nang daw may smell bala nga daw rancid bala, ang daw panos bala na oil, na doon mo na siya ang smell. So that's why, kung medyo overweight ka, you also have, aside from body odor control, you also have to control your weight, kiti for general health. No, amo ina siya. Amo na mga basic. Yes, Dr. Arlene, no? Ang sa aton mga kabombo, mga nagapamati, gusto man nila tani Doc nga iklaro kung ang nasambit man niya ng mga body odor, no? Ang genetic bala, Doc? Oo. Ang genetic naman, no, may ara sa mga certain metabolic diseases nga ng mga budlay siya, no, mga arginine succinylurea, inang may problema sila bala metabolize sang certain amino acids sa body naton. Amo na sila ang may mga genetic nga conditions nga nagapa-change ang smell sa body. It's not really body odor nga inang do bayabas nga ginahambal naton. Do lain pati urine nila nung ihi nila galain na iya ang smell. So usually pag magsulod na siya sa amon kag ang regular smell man lang ang smell namon, why nagin man na siya siling nga kinanlan nga work up bali nga pangitaon gid kun ano ang cause. Pero kung nagapaligo siya, let's say ginresetahan na namon siya sang bulong, no, gintudloan na namon siya, gina-follow niya man ang proper hygiene, gailis man siya everyday, kag wala gid sang tuwa mo na nga time nga ginaubra namon ang mga test for metabolic diseases. Ang lipat gali ko nga mahambal, no, kinahanglan, of course, gailis man ta everyday, maski kapaligo kita, kung ang bayo, ta amo mangyamo ng ginausar, na siya mo, nagalain gid ang smell. Kay sang before, several years before, sang interesado pa ako mag-exercise sa may gym, may locker sa gym, natingala ko, nga kabaho gid siya. Kay ang ila, ma-shower sila, tapos sila gym, ang ila ginusar na ginhabalhasan, kinasulod nila sa locker, ang next day, mag-gym sila, amo man to gyapon ang usaron. So, maski mo na kapaligo, ang smell ara gid. Dayon, ang isa pa nga gina-explain ko sa mga nanay, kung nag-smell ang bata nila, ang bayo dapat cotton,
No, hindi lang daw mga seda. Kaya ang seda daw may ara na certain cloth mo nga bago na siya laba, pag sulob mo, jutay lang nga balhas. So balaan mo gid nga daw lain na ang smell. Na so dapat ko na muna hindi ka na magbakal sa amo na klase nga tela. No, kay ti may mga certain nga tela nga daw hindi siya balaya maka-absorb sang imo nga sweat. Now, you've mentioned, Doc, nga dako ang factor diri sang kung ano man ang ginasulod or yung intake diri naton. Oo. But ini naga-indicate bala sang mga underlying conditions nga base may mga masakit gali dito and eventually magwa ini siya through body odor. Oo, may amo na, pero it's very rare. Kung butang mo na kung butang mo bisa percentage, no. Butang mo na siguro mga 90% na wala cause ang body odor kundi inang balhas lang gid. Tapos ang 10% na pangitaon mo pa may diabetes, may tambok, may amo na bala, kagdayon very very small percent amo ni ang hereditary nga diseases. Kay these diseases are very very rare. Sige. Example na bala sa pagkaon lang ha, I used to have patients no na mga foreigners no, and then when they come to the clinic for something else, but you will really smell a certain smell sa ila nga dol kalain gidya bala, pero mag-follow up na dagdugay na sila dibi sa Iloilo no, after 1 month na nga ang diet bala ni naglain na daw na modify na, why na duay maski duay mo gin-treat daw na dula na ang smell kay ti ang food dako ginang iyang effect no, dako ginang effect sang food sa imo na smell. No, this is not to degrade man ang other mandiri nga mga nationality. Hindi. Oo, Yeah. Doc Hindi. Montero. No, but I would like to ask dako mandiri factor kung diin kita nalakit. For example, kita diri sa Philippines, tropical country, kita do prone gid man kita diri or dito mga matugnaw, ang ang kung pag-contaminate man diri bala kumbaga sa bacteria. Okay, kung tanawon mo sa research no, actually mas dako ang problema sang Caucasians sa bromhidrosis. Maybe wala sila nag-specify no, pero mas taas ang cases sang bromhidrosis sa Caucasians sang sa Asians. Maybe because number 1, kita diri sa Asia, we take baths very often. And then number 2, hindi kita masyado balbon. No, kay kun hairy, especially for example, ang ato na hair bala sa ilok, no, kag sa private parts, ang bacteria balaan mas damo, kung damo imo hair, mas damo bacteria nga normal bacteria kay tinagatapik sila sa hair mo. Pero kung wala hair ang imo na wala hair ang imo na ilok, ang smell do hindi siya masyado gid ka kung jutay ang bacteria. Sige. Yes, Doc, no? Ang curious lang man ako, Doc. Actually, kay Ti, madamo ako sa nabatian, ilabin sa aton mga kabombo, mga nagapamati, no? Ang regarding wala, Doc, no? Sa pag-tap naman iya sang mga body odor naton, ang iba nagagamit iya sa mga deodorant, pang Ti, wala sa gihapon, wala wala sa improvement, wala, Doc, no? Ang Okay. iwan, gani, may nag-recommend pang magamit ko na sang apog. Ati, si Doc, ang imo ang ma-advise niya sa ila. Number 1, no, isa ka treatment sa body odor. Number 1 gid na iya ha is hygiene. So you have to soap the area, especially sa armpits, no, you have to soap it very well. And then what you can do is you can clean the area with alcohol. Dugin sterilize mo siya bala, na? Dugin sterilize mo siya. Tapos especially sa mga bata kay ti nagahampang, mag-recess, gabalhas, usually ginatuhambalan ko sila pag recess bag-o tapos recess or tagbag-o tapos lunch break, kadto sila sa banyo, kuha sila water, pahida nila, kagugasan nila ilok. Okay? Para hindi magstay da ang balhas. Amo malang na mo, hindi dapat magstay da ang balhas. Now, for those nga daw grabe, gidya ang balhas, deodorants and antiperspirants, no, these are two different things ha. Ang deodorant, pag-apply mo, may smell na siya. No? Kay ginamask ya bala ang odor, muna gani nga deodorant siya. Kay may air freshener bala, no? Nagahatag siya sang scent. Ang antiperspirant ya, nagabulig siya lower sang imo nga balhas. So nami na kung magbakal ka doble antiperspirant with deodorant para isa lang balahaw, no, isa lang. So you have to apply that carefully, and before you choose your antiperspirant or deodorant, especially in the younger kids, no,
test gid anay, test mo gid anay sa isa ka area kay damo nagaka-irritate. So, hindi ta gusto na ma-irritate. So, test mo anay, mga 2-3 days or isa ka semana na usar. Isa lang ka area, applyan. Para nga kung may rash nga ma-develop, hapos lang bulngon, hindi nga bilog nga ilok mo ang aaton nga bulngon. So, amo na ang imo ubrahon. Now, kung wala gid ga work, nga gin proper hygiene mo na, gin alcohol mo, nag-antiperspirant ka, ti daw kinahanglan ka na magkadto sa board certified nga mga doktor, kay para ma-examine kung is the cause something different. Now, what is the, kumbaga, proper time sa pag-apply di sa mga deodorant, antiperspirant, and siya, Dok? Ano, dapat daytime lang gid ba ni di? Or dapat mabutang pag kita diri nighttime? Kasi hindi active ang aton diri nga body fluids Hindi, or body? kung nag-rest ka man lang sa gabi, you don't really need to apply a deodorant, no? Or antiperspirant. Kaya ara ka man lang sa balay. Usually, kung wala ka man lang gabalhas, as I said, ang balhas, no? Amo na siya ang cause sang body odor nga destroy sang ginkaon balis ang bacteria, so you don't need to put a deodorant or antiperspirant at night. So usually after ka mag-shower, after ka maligo sa aga, pamalhon mo ang imo ilok, limpyuhan mo, and then applyan mo siya sang deodorant sa aga. Sa aga. Alright. Yes, Doc, no? So, ang kagina, Doc, na-mention mo nga hindi lang man ang aton iyailok, bala ang nagabaho, no? Especially man sa aton mga private parts, Doc, no? As ang individual man, ang madamo, bala kita sa mga kabombo, man nga akong curious man, ilabi na gid, no? Sa limpyo, sa ilang niya nga mga private parts, ang curious sila, Doc, kay you've mentioned kagina nga ang pwede kita kagamit sang alcohol. Ang speaking of our private parts, Doc, no, kung ang iban bala, Doc, wala man sang ikasarang nga magpa-check up man sa aton iya nga mga license man iya nga mga physicians regarding sa amo sini nga mga butang bala, Doc, no, anong imo, Doc, nga advice nga mahatag sa ila ang ilabi na gid sa aton iya nga mga kababainhan, Doc? Okay. Sa private parts, aside from body nga smell, no, you have to understand, dira man gagwa kita, mag-ihi kita, or during menstruation, may mga secretions man kita nga nagagwa. So, all this add to the odor. So, what you have to do is that, hindi pwede ta mag-alcohol dira, kay ang skin manipis, no? Mahapdi na. So, once mahapdi na, nang may injury na siya So, number 1, you have to use a very mild cleanser. Sa morning and then sa evening, you really have to wash. You have to change your underwear as often as possible. Kung magwiwi ka or mag-urinate ka in the day, mas namigid na may running water nga ginwash. You don't need soap, no? Running water lang to wash off the urine para hindi ka mag-smell nga daw may urine odor balahaw. Kag-amo man na, since that's a closed area balahaw, so, dapat mga loose-fitting ang clothes, cotton ang underwear, no? Nang mga amusina nga mga way to clean. You don't really need to use mga special nga hygiene products na bala, no? Hindi mo man na need, pero kung gusto mo usaron, wala man na sang problema, pero ano na sila tanan, do habon lang siya nga hamot nga daw ga-live lang siya sang scent, no? Pero it's still the bacteria that you have to control ang growth. May iban man gali nalipat kung mag-mention, there are also some antibiotics nga naga-change ang imo body odor. Body odor. Kapgaling lang hindi na siya problema. Kay short time lang na 1 week, 10 days ka man lang gainom antibiotics So kung nagainom ka antibiotics ay na-notice mo ikaw dugalain ang smell ko it might be because of your antibiotics. So you don't have to worry. Para man sa aton nga mga kababayan, Dok, mga naglain-lain bala nga mga nagagwa na subong sa aton or sa market man, kumbaga nga mga feminine wash, kung gusto nila magamit gidri, ano ang pinaka-best nga gamito nila in times, most especially kung ara na sa menstruation, kumbaga, Dok?
Okay, kung mag-menstruate ka, so that means may ara the blood, no? Ang blood is a very good medium for bacteria. So, ga-change yun na yan. Ang smell nga daan sa blood, ara na. Tapos nang mainit pa, no? Kasi may ara kada sanitary napkin. So, what you can do is during the time lang ha, sang menstruation period mo, you can use a feminine wash na may antibacterial. No, short lang. Palan mo, may isa ko sa una ka pasyente nga ba mahiligid na siya sa antibacterial nga feminine wash. Tisige ya usar, tisiling ko sa iya, gin-change mo na ang normal nga bacteria nga ga-star, fungus na ni-grow. Kaya ba mo dapat may balanse na mo? Ang aton nga bacteria sa skin, ga-protect na siya sa mga bad bacteria. So, kung ilimpyuhan mo siya, ang bad bacteria, wala na may ga-control, pwede na sila mag-overgrow. So, balance na. So, that's why, during that time lang sa menstruation, you can use that feminine wash nga may antibacterial. So, kumbaga hindi siya advice nga Everyday magamit. Nga may antibacterial, hindi. And aside from that, no, to sum up, balidok, dako gid ang kumbaga parte diri nga or factor diri kung ano ang ginasulod naton sa aton nga lawas, mabalik sa gihapon nga ti healthy dapat ang aton Healthy diet gid kinahanglan. Drink lots of fluid, healthy diet, proper hygiene, amo gid na siya ang number 1 no for controlling body odor. Sige. Last na lang, Doc, no, ang may mensahe ikaw sa aton mga kabombong nga nagapamati, no, ilabi na gid sa mga individual, no, kung mga tao bala nga hindi ang o kung hindi bala kung wala sang ihibalo sa nasambit man iyang kabutang sa mga body odor nato, no, nga masami ang makasakit sang buot, no, sang aton iyang mga ang kauturan, no, ilabi na gid sa mga nagasuprer iya gali sang ang masakit regarding man iya sa aton nga kalawasan. Doc, no, anong imo nga mensahe sa ila that will serves as an eye-opener man? Okay, ang body odor, no, if you have a friend who has a body odor and hindi siya balaya kabalo, ano mo lang, kandan very tactful ka lang, no? Ang hambalon mo ay, I think, basi, may something wrong na basi ka lang, i-change mo ang habon panglaba. Kaya pwede na mo, kung kisa, ga-react ang balhas mo sa habon panglaba, bala nga bilin. You have to tell them because, especially nga hambal ko, pag maghinupang, no, very sensitive na ang psyche, bala, sa mga teenager. So, mabalaan nila nga ginachismis gali sila or gina-avoid sila kay kabaho sa ila, dapat man nila ang ilang close friend ang mahambal sa ila. Pero may isa man niya may isa pagid niya ka disease, makadto man sa amon clinic. Hambal niya, Dok, baho gid kuya, ginatulok ko sa tanan nga tawo, pero wala kagid may ma-smell. So that is a totally different nga masakit. Okay? That's a totally different. Kaya inaya-imagined na siya ya. So, you also have to balance bala kung diin gid man ang may body odor, kag diin man gid ang may imagined lang. Sige. Dr. Aileen Montero, thank you so much gid sa imo nga oras, sa effort diri kag pagpadulong diri sa Bombo Radio agad nga ma-enlighten man ang aton nga mga kabombo with regards diri sa body odor nang suki na gid diri sa nga Good Morning Philippines si Dr. Aileen. Doc, madamo nga salamat. Okay, madamo man nga salamat kag sa maliwat. Alright, there you have it ang aton nga isa ka board certified dermatologist nga naghatag man sa aton sang nag-enlighten man sa aton with regards diri sa body odor si Dr. Aileen Montero. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 7 minutos ang nakaligad sa alas 12 sang ugto.